ginalauman sang Department of the Interior and Local Government nga magabukas sang madamo nga misteryo sa flood control scandal ang pagkaaresto kay Anay Ako Bicol Representative Zaldico. Suno kay Interior Secretary Junvic Rimulya, ang pagkadakop sa Anay Kongresista ang kabahin sang Lapnagon nga investigasyon sa mga irregularidad sa mga proyekto sa idalom sang flood control scheme. Suno pa sa iya, inina ang umpisa nga makompleto ang parte sang kamatuuran angot sa nasambit nga tupiko, kag dalayo na nga mahibaluan ang mga dalagko nga tawo sa likod sa sini nga mga anomalya. Samtang nagpaandam naman ang tiglikom sa iban pa nga individual nga may kahilabtanan sa mga anomalya. Suno sa iya, hindi maprotektahan sang ila nga kwarta ang ila pagpalagyo sa gobyerno, ilabi na nga porsigido ang otoridad sang pungsod nga arestohon ang mga ini. Dadalhin muna siya sa Camp Crame. Bibigyan siya ng thorough physical. He will be made sure that he is fit for trial. Sabay ipipresent siya sa return of warrant na ay sa Sandigan Bayan. Pagdating sa Sandigan Bayan, mag-arraignment siya ng guilty or not guilty. Saka siya bibigyan ng hatol ng Sandigan Bayan kung bailable or non-bailable. So ipaglalaban natin ang karapatan ng Pilipinas sa lahat ng ninako niya rito, sa lahat ng niloko ng mga Pilipino. Lahat ng gagawin natin para ipaglaban ang ating karapatan.